Tes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, nga sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sabahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sabahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization. Tid na mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, impunto lasis saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views, the morning edition ng DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Lunes, Oktubre 25, 2021. Kagkaroon sa ato nga mga pangulong dinalaan, una kita sa mga nagapanguna nga balita lokal. Presyo sang bulak nga ginabaligya sa Bacolod ginalantaw nga magamahal na sa masunod nga mga inadlaw. Bacolod City Councilor Kano Tan nagpanindugan nga wala siya nakaistorya kay Presidente Duterte antes ang pagkakasang iya pangalan sa drugs list. 42 anyos nga lalaki sa Banwazang Salvador Benedicto patay matapos gintiro sang 3 ka mga lalaki. 12 anyos nga dalagita patay. 3 pirason matapos maaksidente ang truck nga ilagi nasakyan sa San Carlos City. Mga tagpalamati sang Bombo Radio ginainganyo nga maghimo na sang madamo nga mga entries para sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Samtang mga supporters ni Mayor Isko Moreno Dumagoso nagpanigan sa motorcade kadungan sang iya 47th birthday. Sa mga nagapanguna nga balita national, hugpong ng pagbabago ni Mayor Sara Duterte, nagpasalig sang suporta sa presidential bid ni Anay Senador Bongbong Marcos. Department of Health naghatag na sang go signal para sa paghatag sang booster shots sa mga healthcare workers. Pilipinas nakabaton sang dugang 3 million doses ang Sinovac COVID vaccines. Sa mga nagapanguna nga balita international, masobra 75% sa populasyon sa China nabakunahan na batok sa COVID-19. Balita sa negosyo, presyo sa produktong petrolyo magasaka naman buwas sa aga. Balita sa inampang, Pinoy gymnast si Carlos Yulo nakakuha sang gold kag silver medals sa FIG Artistic Gymnastic World Championships sa Japan. Balita sa entertainment, host kag actress nga si Chris Aquino engaged na kay Anay DILG Secretary Mel Sarmiento. Kag sa balitang espesyal, 11 ka mga magululutod sa Belgium, palareho nga 4 lang ka letra ang pangalan, ginsuli-suli lang. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos na ang nakarigad sa Takna Krisi Zaga. Ang amon nga pag-abi-abi sa inyo, din man ka mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na, nagapamati, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa lilisian sang inyong mga radyo, kag subong sa mga nagapamati kag nagatana worldwide paagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaron sa mga detalye na sang mga balita, kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Una kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita lokal. Pila ka daw ang isang pagsirado sa mga patio kadungan sang Tigkalanag. Nagapabilin nga makabig makamasa ang presyo sang bulak ginabaligya sa mga flower vendors sa likod sa Bacolod Arts and Youth Sport
Support Center. Sunod sa isa ka manugbaliga nga naghinyo nga hindi lang magpaghingalanan 200 tubtob 300 pesos ang bilis ang bulak kag ang kada bundle sang bulak ka masami nagadepende man sa budget sang mga customer. Apisar sina ginalantaw man ang posibilidad sa pagmahal sa mga bulak sa masunod nga mga inadlaw bangod sa ang presyo ang nagadepende man sa presyo sa mga suppliers sang bulak. Sa piyak sang executive order sa syudad sang Bacolod Kusariin pagkasiraduhan ang tanan nga sementeryo humalin Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2 na positibo ang mga flower vendors nga hindi sila mapierde bangod ang sementeryo lang among saraduhan kag sila ang magapadayon sa gihapon sa pagbaligya. Ginalauman man sang mga ini nga may magabakal man gihapon sang mga bulak kada adlaw. May nadlaw, hindi naman ba kung ang supplier magkasakat ang presyo. Ang subong nga ginatag namon nga presyo, pang masa naman isa. Hindi man siling mahal, hindi man siling barato, tsaktuan. Isa aga depende sa customer mo kung pilang budget nga ginatag nila. Pero sa subong amon ginabaligya, mayara kami tag 200, mayara man 300. Ang flower vendor sa likod sang base center. 41 ang panibago nga nagdugang sa kaso ng COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental kahapon. Samtang 58 naman ang nagdugang kaso sa syudad sa Bacolod. Sa COVID-19 Regional Case Bulletin No. 576 nga ginpagwa sa Department of Health Center for Health Development Western Visayas. Nagdugangan sang 226 ang kaso sa Region 6. Sa nasambit nga numero, 2 diring nagikan sa Aklan, 8 sa Antique, 27 sa Capiz, 3 sa Guimaras, 59 sa Iloilo, 41 sa Negros Occidental, 58 sa Bacolod City kag 28 nagdugang sa Iloilo City. Bangudria, nagdangat na sa 141,273 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Kung sa rin nadugangan sang 444 ang mga nagalayo sa Balatiana. Ganayara ng kabugusan nga recovery sa 126,624. Samtang nagdangat naman sa 3,361 ang death toll. Sa corona, mayara na sang 1,667 ka mga active cases sa Bacolod. Samtang 4,441 naman ang aktibo nga mga kaso sa Negros Occidental. Ginatag ni former Bacolod City Councilor Ricardo Canutan nga humalin sadto indi ni drug lord kag wala nangin drug lord sa Division Bombo Radyo Bacolod kay tan panindugan sini nga ang makapamatud diri amo ang pagklaro sa iya gikan sa drugs watch list. Sunod sa anay konsehal nagsugilano ng asawa zini kag bata kay Presidente Rodrigo Duterte kag nagsulat sang makaduha ka beses ka pamatian ang ilang nga bahin panindugan sa mga ini nga tanan nila nga negosyo. Ang nagamuad kay nakabig pa nga number 1 sa Bacolod City dugangan pa sa kampustuhan nga nagumpisa lang sa isa ka gamay nga theme park patagnitan nga nagmuad ang negosyo sini bangod tanan niya nga ginansya ang yaman nga ginabalik sa negosyo. Sa makasuginan sa asawa sini ang presidente ginalantaw ni tan nga nakapinsan man si Duterte gani ginpatawag sini ang tanan nga ahensya sang gobyerno kalakip na ang Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA, Philippine National Police kon PNP, Philippine Army, National Bureau of Investigation kon NBI, Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG kag iban pa inagod nga i-validate kag revalidate ang tanan nga impormasyon may kantanan sa anay konsehal patag ni Duterte nga o kon paathag naman na ni tana nga luyag sini sang kamaturan kag hindi na gusto nga mahuyan. Kasunod sini ang lain-lain nga ahensya ang nagpasa man sa report gikan sa Bacolod City padulong sa regional offices kag national office nga nagapamatud nga wala ini sang kita nga gikan sa bisan ano nga illegal nga aktibidad ilabi na sa illegal nga droga. Sando sa mga report na ginpasa sa Office of the President nag-issue sa memorandum si Presidente Rodrigo Duterte nga mando kay Department of Interior and Local Government o kon DILG Secretary Eduardo Duanyo nga mag-issue sa certification nga nagaklaro kay tan sa tanan nga mga aligasyon. All the accusation against me linking it to illegal drug activities are all proven to be wrong. Wala niya sang kamaturan, wala sang basihan, hindi niya mapatian. Kay ini nga certification approved by the President is a product of validation, revalidation ng different line government agencies from Bacolod, pakadto sa regional, pakadto sa national level. Ang kabahin sa pagpahayag ni former Bacolod City Councilor Ricardo Canutan. Nagapati si former Bacolod City Councilor Ricardo Canutan nga may luyag lamang nga magguba sa iyaga ni ilagin pahayag nga nakakaslang sa drugs watch list
ang pangalan sini bangod sa nagahilapit nga eleksyon na bangod ginbayaran sini si Presidente Rodrigo Duterte. So nakaitaan na nga wala siya nakasugilanon kay Duterte kay Senator Bombo lang ini nakatubang. Suno sa anay konsihala, sintido ko mo na dapat nga mahangpan nga hindi sinisarang mabayaran ang Presidente. Hindi mabayaran ng DILG kag nga mag-issue sang sertifikasyon. Regional Director sa Philippine National Police o PNP, ganun di mapatihan ng pato-pato. Ginpayag man sang anay konsihal nga kadugan sang pagpagwa sang statement ni Presidente Rodrigo Duterte nga magaretiro na sa public office. Amo man sang ginbaton sang anay konsihal ang offer nga maging Lone District Chairman sa Aksyon Demokratiko sa siyudad sa Bacolod. Tagapati ini nga luyag siya nga gubon mahimo bangod sa iya nga mga advokasya. Humanin pa sa to nga good governance kag anti-corruption. Kasubong man ang slogan sini nga proteksyonan ang pigado. Sunod riya, mahimo nga wala na sang mahaboy sa iya nga isyu bangod matinlo ang iya pangalan. Kag hindi ini kawatan nga kadugan pa sa pagbuhat sini sa iya nga ginahambala. Rason, agud ini ang mangin 3-time city official. Samtang wala man ini nagapati nga maangot sa pa ang pagsuksok sini samping sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo. Bangod man pa sa to nakahibalo na ang Bacolod nga nagasuksok na ini samping ka. Patag sang anay konsihal nga humalin pa sang pag-file niya sang Certificate of Candidacy kag paglibot sa mga barangay. Trademark na sini ang kolor nga pink kag panindugan sini nga ini bangod supporter ni Robredo. Why do na ibang nga intention? Kuti ilang nga mahisaan nga tao. They just want to destroy me, no? Gusto ko nila gubon, tungod loro sa nga akong nga advocacy, nga halin sa una mo ginang akong nga dala, nga good governance, kag anti-corruption, no? Nga akong mga slogan, nga protect the poor, stop corruption, matinlo ang ngalan, hindi ako yung kabatan. Maggambal ko sinaya, dingin mo ko na. Sa liwat, tabaten si former Bacolod City Councilor Ricardo Cano Tan. Nagalaom si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gazataya nga makakita ini sa Senado sang sponsor sang hagda nga magatukod sang Bacolod Economic Zone Authority. Sang tilalik din nga si Mana napasar na sa third kag final reading sa Kongreso ang hagda. Inang ginfile sa kongresista sa 2019 antes pa man magluntad ang COVID-19 pandemic. Tinutuyo sini nga mahanda ang syudad sang Bacolod nga mangin isa ka destinasyon sa mga foreign investment sa bahin sa manufacturing kay iban pa nga economic development. Ginalaw man ni Gasatay nga mangin economic zone ng syudad labi na nga ang nasidlangan nga bahin ko sa diin ang malapad ya kadutaan ang plano nga i-convert bilang agricultural area. Ginalantaw man sa ang pagbalik sa operasyon sang airport sang syudad nga mangin malapit sa paghimuon nga economic zone kasubong man ang seaport. Ang programang may dakuman nga potensyal sa paghatag sang madamo nga trabaho sa mga pumuluyo. Ginapakabayo man sini nga santo sa hagda mangin trabaho sang gobyerno ang pagpangita sa mga duta ang ginapanagyan sa mga pribado nga individual kag hindi lang public property nga mo ang iga-convert nga economic zone. Patay ang isa ka lalaki matapos ginpaarakan sang luthang sa tatlo ka mga lalaki sa banwa sang Salvador Benedicto, Negros Occidental. Sunod kay Police Lieutenant Everly Canto, ang Deputy Chief ng Salvador Benedicto Municipal Police Station. Ang biktima ang kilala kay Joffrey Torinia, 42 anyos, kag residente sa Sitio Magazine, Barangay Bago sa Salvador Benedicto. Naibuluhan nga papauli na kung tani ang biktima sa ilabalay sang ginbanggaan siniya sang tatlo ka wala pa makilalaan nga mga persona kag ginpaarakan ini sang luthang. Sa korona, nagapadayon man ang pagpatigayon sang investigasyon sang mga kapulisan agud matumod ang identity sang tatlo ka armado nga mga kalalakinan kasubungan ang motibo sa krimen. Sa to sa investigasyon sang kapulisan, wala man sang malaing record ang biktima sa barangay kag ini ang malapit naman sa kapulisan. Nagabulig man ini sa mga may kinahanglanon sa barangay, ilabi na ang Sitio Magazine amo ang pinakauli nga sitio sa Barangay Bago. Bangod sa boundaries ang sitio sa Banwa sang Calatrava kag Salvador Benedicto. Si Torinia ang nagasurvey sang mga ini nga messenger. Maayo man ang pagkilala diri sang mga pumuluyo kag wala man ini sang kaaway nga persona. Nagwa man sa investigasyon ang posibilidad nga ini ang maikang tanan sa duta. Apa kung wala man ini sang pamatuod. Santo sa witness, nakakita ini sang tatlo ka mga armado ang mga lalaki nga ginalantaw may kahimuan sang krimen. Galayon man ang mga ini nga nagsakay sa getaway vehicle. Na-recover sa crime scene ang 8 ka mga fired cartridges sang caliber 45 pistol, 9 ka fired cartridges sang caliber 9mm pistol kag isa ka live ammunition. Daw ginbantayan siya bala nga magabot lang sa ilabalay kag dito siya gintiro sang tatlo ka mga personas nga asa subong hindi pagid namon ma-identify pero padayon pa man ang amon nga pagkandak sang investigation parte sa motibo kag sa identity sang mga suspect naton. Nabatihan si Police Lieutenant Everly Canto, ang Deputy Chief ng Salvador Benedicto Municipal Police Station.
Patay ang 12 anyos nga dalagita samtang pilaso naman ang 3 kay banpa matapos ka maksidente isa ka canter truck nga ila ginasakyan sa sitio Dukog-Dukog, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Ang nadulansang kabuhi 12 anyos nga dalagita ang ginkilala kay Rodelin Sigurado samtang ang 3 naman nga nasamara ang ginkilala kay Julian Montezino 18 anyos, John Maria Zuniga 39 anyos kag John Hatcher 26 anyos lun sa mga residente sa sitio Brillantes, Barangay Rizal sa nasabit man nga syudad. Suno kay Police Corporal Mark John Jotham Flores, investigador sa San Carlos City Police Station, sakay sa blue nga minibus type nga Mitsubishi Canter truck. Ang mga biktima upod sa madamo nga pasahero kag padulog na kuntani sa Barangay Rizal proper agud magtambong sa lola sa minor de edad. Panghinani nga nadulaan sang prino ang Canter truck nga nagtugas ang pagka-aksidente sang salakyan kag pagkahulog sa kalog. Samtang nagasagaid na naman ang natuong lawas sa salakyan sa Pangpang. Suno kay Flores sigurado ang nagatindog sa likod nga bahin sang truck antes ang puwertahan gani mahimo nga hindi ang ukod ini ang naglabog pagwa sa salakyan kag naipit sang sagaid ang truck. Dadulan sang kabuing 12 anyos nga dalagita matapos nga magisang pelvic sini ukon ang balikawang. Ang 3 kay banpa nga nasamaran ang gindala naman sa San Carlos City Hospital kag paga-check karon pa ni Flores sa kahimtangan sa mga ini. Ang magilikada nagkaupod man sa salakyan pangyara mga ini sa sunod kag ginapahanugutan naman nga magpwesto malapit sa puwertahan ng biktima agod nga mas maposili nga makapanaog sa tion nga mag-abot sa padulungan. Ginalantaw ni Flores nga mahimo lapaw sa sitting capacity sang canter truck nga 38 ka person ang karga sang aksidente nga salakyan bagod may era sa nagatindog na lang kalakip na ang nagtaliwan nga bata. Ila ginasakyan nga canter na lost brake kag nahulog ini sa kalog kag nasagain ang right portion sang iya lawas didto sa Pangpang. May napatay tama mo isa ka napatay kag 3 ka pilason. Bali ina siya gatindog na sa may pirtahan sang minibus pagka disgrasya nagwa na siya sa salakyan naipit diri dampi sa may pelvic ya na nagisi. Si Police Corporal Mark John Jotham Flores, case investigator sa San Carlos City Police Station. Para sa katapusan nga balita lokal, para sa good news, paspasin ang paghimo kag pagpadala sang entries para sa 1-2 Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw bali-bali pa premyo na, may kasiyahan pa. 6 million in total prizes nationwide. Isa ka participant ang mahimo makadaog sang 1 million pesos nga cash para sa grand prize. 4 ka mga tawo magadaog sang 50,000 pesos per regional winner para sa Grand Draw sa Luzon, NCR, Visayas kag Mindanao. Samtang may guaranteed prizes sa 24 key areas. Considering may magadaog sang 15,000 pesos para sa first prize, 10,000 pesos para sa second prize, kag 5,000 pesos para sa third prize. Sa daily winners sa kada Bombo Radio kag Star FM station, 3 ka winners kada adlaw o kon 15 ka mga winners kada semana ang makakuha sang 1,150 pesos bilang total prizes nga ginalakipan sang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift pack. Kung sa din pagalawagon humalin sa Lunes tubtob Biyernes sa sulod sang 7 ka semana. Agon mga makapasako pa magbakal sa mga required proofs of purchase sang mga sponsors sa mga supermarket, groceries kag sari-sari stores nga malapit sa inyong area. Ang promong nagsugod subong adlaw Oktubre 24 tuig 2021. Sa inyo puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon, ang inyong pangalan, address, signature, contact number, proof of purchase, week number, title sang promo kag ang ngalan sang Bombo Radio o Star FM station sa inyong lugar. For example, o kung Bombo Radio Bacolod, isaraduhan sang maayo ang mga envelopes agod hindi madula o kung mahulog ang mga proof of purchase nga yara sa sulod siniya. Adlaw-adlaw may chance ikaw nga magadaog sang dalalagko nga mga papremyo. Lunes tubtob Biyernes, ihulog ang imong mga entry sa mga drop boxes ang Bombo Radio kag Star FM stations sa malapit nga lugar. Bantayan ang mga special designated drop boxes nga malapit sa inyong mga puluyan nga iga-announce sa mga programa sa Bombo Radio kag Star FM stations. Humalin Lunes tubtob Biyernes, dapat nakatutok ang inyong mga radyo sa Bombo Radio kag Star FM. Bangod mahimo nga magabat o kung magabutan ang inyong mga entry sa bilang 3 ka mga daily winners para sa instant cash kag gift pack worth 1,150 pesos nga ginalakipan sang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang gift pack. Adlaw-adlaw may 3 nga magadaog humalin Lunes tubtob Biyernes.
15 ka winners kada semana sa sulod sang 7 ka semana. Ang premyo amo ang naghulat sa mga daily winners. Sa tagsa ka winner, may 6 ka oras nga igahatag sa pag-claim sang gift kung cash ka gift pack prizes. Pagkatapos nga ma-announce ang ilang mga pangalan. Sa tiyon nga hindi makabot ang winner sa natalanang oras, magabunot ni Watts ang panibago nga winner tubtob nga ma-claim ang tanan nga mga premyo. Magulog na sa inyo nga mga entries agod may tsansa kamo nga magdala o kung madala sa 3 ka mga mapalaron nga tagdaog adlaw-adlaw. Magasugod ang paglawag sa mga daily winners sa Lunes, Nobyembre 1, tuig 2021. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ginpahayag ni PNP Chief General Guillermo Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depres ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka tipikal Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 23 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, linibo ka mga supporters ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang nagpadayan sa motorcade kahapon nga gintambungan sa kapini sa kalibo ka mga motorcycle riders kag hindi magdubo sa isa kagatos ka mga salakyan sa gintiguluhan sa mga organizers nga Blue Wave Caravan. Ang Blue Wave Caravan ang gindungan sa ika-47 nga kadlawan ni Mayor Isko nga ginbunag sa tuong Oktubre 24, 1972. Ang iya running mate nga si Dr. Willie Ong may kaangay nga birth date kay nangin 58 anyos sa kaangay nga adlaw. Wala naman napunggan sa pagulaan ang maay nga modo sa mga partisipante nga nag-assemble sa Plaza Moriones sa Tondo. Nagikan sa Moriones Tondo ang Blue Wave Caravan ang nag-proceed sa Smoky Mountain kag naglabay sa Manila City Hall padulong sa Quiapo Church kag Quezon Boulevard. Ang motorcade ang gintalan nga maglabay sa Quezon Memorial Circle padulong sa Commonwealth Avenue pakadto sa Litex Market antes nagpadulong sa Caloocan City antes nagbalik sa Manila sa Plaza Moriones. Sang Oktubre 22 nagatubang si Mary Isko sa dinusena ka mga pinuno kag volunteers nagikan sa sectoral kag volunteer groups nga ginagpromesa sang ila suporta sa iya presidential campaign. Ang mga grupo ang naghahanda sa mga fraternities, negosyo kag sang youth sector. Samtang paday naman nga ginaflex nanday Mary Isko kag Aksyon demokratiko ang ila political muscle matapos nag-take oath ang bago ang mga miyembro sang partido. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 25 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 aga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpahayag ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio kahapon nga ginadiskusyonan sini kaupod siya Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa isa ka meeting sa Cebu kung paano makabulig ang original party sa presidential bid sini sa masunod nga tuig. Suno kay Duterte Carpio ang ila lamang ginistoryahan ang mga kung paano makabulig ang hugpong ng pagbabago sa Davao Region sa iya bid sa pagka-presidente. Si Duterte Carpio ang pinuno sang HNP kag duyag liwat nga magpapili bilang alkalde sang Davao apisar sa mga panawagan nga bustan sila ang iya amay nga si Presidente Rodrigo Duterte nga bagapanawag sa pwesto sa Hunyo tuig 2022. Sa ginpamangko tinikod posible ang Marcos Duterte tandem sa masunod nga tuig. Ginpahig sini nga wala nila inigin istoryahan. Ginpahigbahin ni Duterte Carpio sa social media ang pila ka mga litrato sa iya meeting kapod nga senador kag utod sini nga si Senator Amy Marcos sa Cebu City. Suno siya nagtambong sila sa birthday celebration sa asawa ni House Majority Leader Martin Romualdez nga pakaisa sang mga Marcoses. Naghatag na sang go signal ang Department of Health para sa booster kag dugang nga shots sa COVID-19 vaccines para sa healthcare workers kag mga tigulang. Sini nga tuig kag para sa mga eligible priority groups sa 2022. Ang booster shots kag dugang nga shots ang santo sa October 13 recommendations ng Health Technology Assessment Unit o kon HTAU. Kagin aprobahan ni Health Secretary Francisco Duque III. Sa idalom sang rekomendasyon, ang boosters ang dapat ipanagtag sa healthcare workers kag senior citizens ngayara sa 4th quarters nga nakabaton sang bakuna sa hindi magdubo sa anong kabulan matapos ang primary series. Ginduso man sang HTAC ang implementasyon sang boosters sang 2022 kasunod sang kaangay nga prioritization sa mga eligible groups kon ang A1 to A5 priority groups ang magdangata sa 50% ang primary series. Ginaduso man sini ang dugang nga shots para sa immunocompromised individuals hindi magdubo sa 18 kaadlaw matapos makumpleto ang initial COVID-19 vaccine series. Sa latest nga data sa Department of Health, ang Pilipinas ang wala o kon ang naka-administer na sa kabugusan nga 55,506,176 doses sa COVID-19 vaccines as of October 23, 2021. Ining ginalakipan sang 15,614,366 doses sa second dose kag single dose vaccine kag 29,891,810 nga first
dose. Nakabato ng Pilipinas ang dugang 3 million doses ng Sinovac COVID-19 vaccines kusarin. Ginalantaw sa pungsod nga gamiton bilang booster shots nga sa sinilang ginaprobahan sa Department of Health. Nagabot ang Sinovac vaccine sa Ninoy Aquino International Airport kung naiya kagabi ka ginalakipan sa 2 ka milyon nga gin-procure sang gobyerno kag 1 ka milyon nga gindonar sang Chinese government. Kadungan sa pag-abot sang dugang nga doses ginpahayag ni Chinese Ambassador Wang Zilian ngayon ang nagapakita sang pag-abinay sa Chinese government kag ang Chinese sa gobyerno sa Pilipinas kag mga pumuluyo. Ang vaccine sa gin-welcome ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. So kay Galvez, ilan naman ini gamiton nga preparasyon sa patigayon nga vaccination para sa third dose. Naganon siya na ang DOH sang booster para sa health workers, senior citizens may mga comorbidities kag immunocompromised nga mayara sila sang option. So sa data sa National Task Force Against COVID-19, ang Pilipinas ang nakabato na sa kabugusan nga 97,670,340 doses sang bakuna as of October 24, 2021. Para sa katapusan nga balita nasyonal, nakareport sang 5,279 ka panibagong mga kaso sang COVID-19 ng Pilipinas. Kahapon kung sa rin, 2 ka mga laboratoryong wala nakapasa sang data on time. Bangoderiya, sunod sa Department of Health, nagdangat na sa 2,756,923 ang kabugusan nga kaso kung sa rin, 60,957 ang aktibo. Sa nasambit nga numero, 77.5% diri ang mild, 9.2 o 9.20% ang asymptomatic, 6.1% ang moderate, 6.1% ang severe kag 2.1% ang yara sa kritikal nga kondisyon. Ginanunsar man ang sang ahensya nga nagdangat na ang kabugusan nga recovery sa 2,654,173 matapos sa 7,312 ka mga pasyente ang nagalayo sa virus. Nagdangat naman sa 41,793 nagkalamatay matapos sa dugangan sang 208 ka mga fatalities. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles. Samtang saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Sa China, ginpabugal sang China nga nagdangat na sa 75.6% sang ila populasyon ang natublukan na sang COVID-19 vaccine. So kay National Health Commission spokesperson Mi Feng, kapin sa 1.068 billion sa kabugusan nga 1.412 billion nga mga pumuluyo na ang natublukan sang bakuna. Nagsugod naman sila sa pagpanagtag sang booster shots sa mga may edad nga ulihin nga natublukan mas sobra 6 kabulan na ang nakaligad. Ginatag naman ni Wang Waking ang chief expert sa immunization program sa Chinese Center for Disease Control and Prevention. Ngayon din na sila maghatag sa isa ka booster shots sa mga nakabaton na sini. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa pungsod Uganda, isa ang patay kag hindi magdubo sa 7 ang pilason sa nagluntad nga ginaligar pagpangbomba sang mga terorista sa Kampala, kapital sang Uganda. Nagluntad ang paglupok sa isa ka bar sa nasambit nga lugar kung sa rin isa ka 20 anyos nga waitress ang napatay kag nagpanik naman ang mga tao sa gwa sang dalan.
Sunod sa otoridad, 3 ka ginaligar nga mga suspitsado nga nagpakuno-kuno bilang mga customers ang nagtanom sang palupok sa isa ka plastic bag. Wala naman sang grupo o kung individual nga nag-ako sa pag-atake nga suno kay President Yoweri Museveni, isa ka terrorist attack o kung terrorist act. Ang paglinupok ang nagluntad isa ka semana matapos nga nagpagwa sang alerto ang UK government tungkol sa terorismo sa Uganda. Para sa aton nga business news, isa naman ka round sang oil price hike ang lauman sa mga motorista buwas sa aga. Sunod sa projections sang Uni-Oil Petroleum Philippines, ini ang ikasyam nga asod-asod nga semana nga nagasaka ang presyo sang produktong petrolyo. Sa fuel price forecast para sa October 26 tubtob November 1, 2021 trading week, ginpahig sang Uni-Oil nga ang presyo sa kada litro sang gasolina ang magasaka sang 1 peso and 10 centavos, tubtob 1 peso and 20 centavos. 4 centavos tubtob 50 centavos naman ang idugang sa kada litro sang diesel. Masami nga ginanunsara sang fuel firms ang price adjustments kada Lunes kag gina-implementar pagkasunod nga adlaw Martes. Sang dinalikdan nga Martes, Oktubre 19, ginpasakan sang Chevron Philippines Incorporated o Caltex, Flying V, Petron Corporation, Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea-Oil Philippines Incorporated ang kada litro sang gasolina sa 1 peso and 80 centavos. 1 peso and 50 centavos sa diesel, kag 1 peso and 30 centavos sa kerosene. Gipatuman man sang Clean Fuel, Petrogas, Phoenix Petroleum Philippines Incorporated kag PTT Philippines Corporation ang kaangin nga pagbago, magluwas lamang sa kerosene. Ang year-to-date adjustments ang nagatindog sa total net increase nga 19 pesos and 65 centavos sa kada litro sa gasolina, 18 pesos sa kada litro sa diesel kag 15 pesos and 49 centavos sa kada litro sang kerosene. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may balong 50 pesos and 81 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may balong 6 pesos and 53 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may balong 37 pesos and 72 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may balong 13 pesos and 54 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 62 pesos to 63 pesos and 99 centavos. Ang premium nagabalor sa 63 pesos to 64 pesos and 99 centavos. Kag ang diesel nagabalor sa 50 pesos and 85 centavos. Para sa aton nga sports news, nakuha ni Carlos Yulong ang labing una nga gold nga medalya matapos nga nangin madinalagod sa men's vault event sa 2021 FIG Artistic Gymnastics World Championships sa Kitakyushu City Gymnasium sa Japan kahapon. Nagtapos ang 21 anyos ang average nga 14.916 nga mas ginpakusog pa sang iya nga 15.033 nga score. Sa second vault matapos nga makarecord sang 14.800 siya unang attempt ang pambato sa Japan nga si Yunikura Hidenubo ang nakakuha sang silver medal sa score nga 14.866. Samtang bronze naman ang nakuha sa pambato sa Israel nga si Andrei Medvedev nga may score nga 14.649. Matapos sininadagaan ng vault gold, nakakuha man si Yulos ng silver sa men's parallel bar finals. Bangod siniya, siya ang nangin labing una nga Filipino gymnast nga nakakuha sa pila ka mga world championship medals sa isa lamang ka tournament. Asang Sabado, wala nang madinalagaw ng 21 anyos nga Filipino gymnast nga depensahan ang iya titulo sa iya pet event nga floor exercise. Oras Bombo Radio Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna nga 6 saga. Kagkaroon sa ito naman nga showbiz news. Ginanon siya sa actress kag TV host nga si Chris Aquino ang iya engagement kay Anay Department of the Interior and Local Government o kon DILG Secretary Mel Sinen Sarmiento sa isa ka Instagram video post kagabi Oktubre 24. Sa video nga ginpakigbahin ni Chris, ginpahig sa caption nga ang pandemic kag pinapagid ka stressful nga mga hitabo nga nagluntad humalin mid-August ang nagtugas ang iya pagniwang kag pag-anto sa iya ikaayong lawas. Sulod diri, 4 na kabulan sang ginbayaan sila sang iya utod nga si Ane Presidente Benigno Noynoy Aquino III kag sigurado ini nga hindi siya luyag bayaan sini nga wala sang may magabantay kag magaatipan sa iya. Naghatag man ini sang mensahe kay Mel sa post nga ginakabig nga best friend kag lalaki nga gintugutan nga makaupod sa kabuhi. Nagpasalamat din sa fiancé sa pagpalangga sa iya nga wala sang agenda sa naman kay Bimb. Hindi ni makapati kung ano ka kalmado kag malinong ang ginabatyag niya sa karon nga kaupod na sini si Mel. Gindugang man sini nga tubtub na lamang diri ang iya sarang makigbahin bangod na hisug ta nila nga mangin pribado ang ilang relasyon. Sulo sa iya, proud din nga mangin
Aquino nga ginalauman nga manginisa ka Sarmiento. Samtang, wala na sa may mahandom pa si Chito Miranda matapos ginbunag ang ikadwa sini nga bata kay Neri Naig. Kahapon, ginpakigbayan sa pamilya sa Instagram ang ila kalipay. Samtang gina-welcome si Cash paagi sa isa ka litrato. So kay Miranda, daw kangay nga kompleto ng iya kabuhi kagula na ni sa iban pa nga handomon. Ginsulat man sini sa caption, si Neri nga suno diri, mas ginapilit pa niya pa siya nga o kon magpula o kon magpahuway kag hindi magpulaw sang sa buligan dinhi sa pag-atipan kay Cash. So siya sineri lang ang iya ginatipan kag ginalibang sinizimigi agud makabawi sa sawa agud makabawi ni sang tulog kag makapahuway. Si Neri kag ang frontman sa parokya ni Edgar ang nagpakasal sa tong 2014 kag gin-welcome si Cash sini nga bulan. Para sa aton nga Bombo Health News, pila ka mga pungsod ang nag-inquire tuhoy sa pagtuon sa Pilipinas nga nagapakita sa symptomatic relief. Ang virgin coconut oil, lagundi kag tawa-tawa batok sa COVID-19 suno sa Department of Science and Technology o kung DOST. Suno kay DOST Undersecretary Rowena Guevara, yun pagkibayan man sa mga pungsod ang ilang mga pagtulunan tuhoy sa herbal medicines nga sa karon ginatunan man sa mga Philippine researchers. Suno kay Guevara, madamo ini sang nabaton nga mga inquiries bangod luyag nila nga ikumparar ang ilang mga tanom sa mga tanom man diri sa pungsod. Gani nagbaylohan sila sang scientific names kag sa mga luyag man nila nga i-pursue kag tun-an. Suno sa iya, santo sa pagtuon ginabuhinan sang VCO o virgin coconut oil, compounds ang kadamuon sang virus sa 60 to 90% sa mga mild COVID-19 cases. Samtang nagpakita man sang positibo nga resulta ang Lagundi trials kag gideklarar nga luwas gamiton para sa symptomatic nga pagbulong sang mild COVID-19 cases sa mga wala comorbidities. Suno sa Department of Science and Technology Undersecretary, hindi magnubo sa 172 COVID-19 patients ang naka-recover nagikan sa mild to moderate symptoms matapos nagamit sang tawa-tawa. Suno kay Guevara, kung may export ang nasambit ng mga herbal medicines, magabulig ini sa pagdugang sang income sa mga Filipino farmers. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna ng Zaga. Kagkaroon sa ato naman nga balitang espesyal. Mahimo nga nakabati na kita sang pangalan sang mag-ululutod nga halos magkaangay. Apang nakakita na bala kita sang 11 ha ka mag-utod. Nga paleras lang ang 4 ka letra nga pangalan ang ginpang suli-suli lang. Nakilala ang mag-asawa sa Belgium matapos nga ginhatagan sang mga ini ang 11 nila ka mga kabataan sang pangalan. Gikan sa nanarisari nga pagkaplastar sang 4 ka letra sa alphabet. Ang A, E, L kag X. Ang couple nga sa ni Gwenny Blancarta kag Marino Vanino ang proud nga ginikanan sang 11 gid ka mga kabataan nga ginalakipan sang 7 ka mga babayi kag 4 ka mga lalaki nga parehas nag-angkon sang 4 ka letra nga pangalan kag magkaangay man nga mga letra. Apisar nga 26 ang kabugusan nga letter sa alphabet matapos ang pangalan sa mag-asawa nga una ka bata bilang Alex and Axel na desisyonan sang duha nga gamito na lang ang palarehas nga letra para sa masunod pa nga mga kabataan. Pagod pareha sa mga ini nga luyag sang dako nga pamilya, nakagamit naman ang mga ini sang variation sang 4 ka mga letra agod mapangalanan ang nagsunod nga 9 pa ka mga kabataan. Kung sa din plano pa sang mga ini nga padayunon ang kangay nga pangalan sa pang-12, may ara pa pang-12 nga bata, nga gigabunag naman sa masunod nga tuig. Sunod kay Gwenny, bangod na namian sila sang pangalan nga Alex kag Axel ang pangalan sa nagsunod diri. Dugang pasiningan narealisar nila nga parehas lang ang letter sa duha ka mga pangalan. Gani nagdesisyon na lang ang mga ini nga ipadayon. Apisar nga ang mga kabataan sang Belgian couple ang may pangalan nga Alex, Axel, Sela, Lexa, Sael, Zial, Exla, Liaxa, Zale o Konzail, Elax kag Alxe. Ang mag-asawa nagpahayag nga wala sila nagasala sa pagtawag sa pangalan sang ila bata. Kagulaban sila nakaangkon sang kabudlayan. Apang hindi naman malikawan nga mangin kabudlayan ni sa iban. Ilabi na sa mga manunudlo ko sa din 5 sa mga kabataan sini ang nag-eskwela sa kaangay nga buluthuan. Sa Abril, sa masulod nga tuig, iga-welcome na nanay Gwenny kag Marino ang ila ika-12 nga baby. Kag nagaplano nga ihatag ang kaangay nga naming tradition. Bangod ang 4 ka mga letra nga A, E,
L kag X ang magamit sa 24 kada daresari nga pangalan, may 13 pa ka pinilian ng mag-asawa para sa palabuton nga baby. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos lang nakaligad sa takna nga Zaga ang lain ang basilabuton niya 24 ka mga kabataan. Kagkaroon sa atin naman nga weather update. Ang Intertropical Convergence Zone o nga ITCZ ang nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang northeasterly surface wind flow ang nag-apekto sa Northern Luzon. Ang Western Visayas ang mag-eksperyensya sa magaluman na kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagub tugas ang ITCZ. Mahinay tubtub kasarangan na pagwip sang hangin sa naminhan na sidlangan tubtub sa mahinay tubtub kasarangan ng paghuyop sa hangin sa naminhan na sidlangan. Ang baybayin ng may mahinay tubtub sa kasarangan nga pagbalod. Sa ato naman antad sang temperatura, una kita sa Metro Manila 26 to 31 degrees Celsius. 24% ang tsansa sang pagulan, 3 o 0 kilometers per hour. Ang kabaskugon sang hangin, mostly cloudy. Sa bahin sang Dagupan, 24 to 31 degrees Celsius ang katad sa temperatura. May 3% gansan sa sampagulan. Ang hangin may kabasgon nga 11 km per hour, cloudy. Sa Aklan naman, 25 to 30 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 15% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km kada oras, cloudy. Sa Davao, 23 to 32 degrees Celsius ang katad sa temperatura. May 5% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 5 km per hour, cloudy. Kaga sa bahin naman sang Bacolod City, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 6% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 3 km kada oras, cloudy. Ang adlaw nagbutlak, 5:49 kay na sang kaagahon kag magatunod 5:31 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos lang nakaligad sa takna nga Zaga. Inyo nabatian ang mga balita nga gidulog sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Lunes, Oktubre 25, 2021. Kag sa ato naman nga Christmas countdown. 61 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis ang ginpadala sa isa ka maukod nga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod. Ini ang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones. Kag ini ang may tigulo, scammer. Scam ang nagamadinalagon. Bangod madamo sa mga tao ang dali nga intuon. Sa ginatanyag nga mga bagay nga masyado katahom, hindi kagid makabalibad kung ikaw ang dalalon. Sa investment scam, madamo ang naglilibion. Mga tao nga nagkala-biktima, wala sang basuron. Silang madugay na nga ginapandaman kag ginapatagan apang nadala sa mga lunsay patalang. Kangay man sa politika, may mga nagapadalagan nga daw sa scammer man ang tirada. Hubugon ka sa ila mga propaganda, ginapaagi nila sa social media. Gani karon maghalong gid kita, hindi basta magtati sa aton makita. Buguson gid naton ang aton nga mga panghuna-huna sa isa lang kasala nga desisyon pungsod ang madisgrasya. Ang iling nga panghuna-huna nga pananawan ang ginpadala ni Perfecto Villarosa sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede magkamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung